kauturan kay Kristo. Yaring ato mga intensyones para sa pagsulog naton sa Kristo, Ginong Hesus Kristo nga hari, akong Christ the King. For the soul of Janet Pison, kag Jose Pison, offered by Eliza Pison. For the souls of Leonardo Senior, Teresita, Jesusa Talanas, Leonela Kamangunan, offered by Leoneda Hualde. For the soul of Julix Pison Sr., offered by Eliza Pison. For the soul of Romeo Tabuyok Sr., offered by Azucena Tabuyok. For the soul of Lolita Sayo, offered by Edith Tabirao. For the soul of Victor Pison, para sa kalag ni Evangeline Balantong, offered by Rebecca Malion. Thanksgiving is offered to Judith Tabuyok and family for good health. Prayer for good health and long life for 10th birthdays for Zaijan Khalid Kapawan. Thanksgiving is offered to Sonia Kapawan, Lena Chichi Champ Salarda, Galaraga family for good health. Prayers for guidance and fast recovery is offered to Maria Laura Lima, offered by Patria family. Thanksgiving is offered to Paul Cyrus Gamacha Trongoy for passing the Civil Engineering Board exam last November 17 to 18, offered by Gamacha family. Kagama sponsors naton, Mr. and Mrs. Jet Likbanin and family, Mr. and Mrs. Donna Nonato and Mercy Pison family, Mr. and Mrs. Aileen de la Cruz and Lourdes Tabirao family, Miss Jean Likbanin and family, Mr. and Mrs. Elizabeth Flores and family, Mr. Ernesto Mabilog Sr. and family, Mr. and Mrs. Rodelion Failman and family, kag Mr. and Mrs. Ricky Sayo and family. Ang tuig sang liturhiya nagatapos sa pagsulog naton sang Piesta Solemne ni Ginong Hesukristo nga hari sang kalibutan. Si Kristo amo ang Alpha kag ang Omega, ang pamuno kag ang katapusan sang tanan. Siya ang Ginoo sang bug-os nga kasaysayan. Sa katapusan sang aton pagpanglakaton diri sa kalibutan, magaatubang kita sa pagpakighusay sa iya nanungod sa aton hinimuan sa kabuhi. Ang aton celebrante amo mismong aton kura paroko, Reverend Father Jose Alberto Guillen. Palihog magtindog ang tanan. Ngalan sa Kamay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Ang yaraman sa imo. Pinasaulog naton subong misa sa kadungganan ni Kristo, hari isang bugos na kalibutan. Kinalaho naton, kaginulsula na aton mga sala.
Nagakonfesar ako sa Dios, makagagahom sa tanan. Kaya sa inyo mga utod, kaya nakasala ako nga tuod sa unahuna, sa pulong, sa buhat, kaya sa pagpatumbaya. Sa akon sala, sa akon dako nga tuod nga sala. Busa nagampo ako kay Santa Maria Birhen gihapon, katanan ni Angeles sa mga santos, kaya sa inyo mga utod, higampo ninyo ako sa atong Ginoong Diyos. Kabayang maluoy sa ato ng Diyos, makagagahom sa napatawad ng mga sala, tuytuyan kita niya padulong sa kabuhi, ngaway katapusan. Amen. Maluoy ka sa amon. Maluoy ka sa amon. Kristo, maluoy ka sa amon. Maluoy ka sa Himaya sa Diyos sa kahitaasan. Sa
mga muyo kita. O gamhanan kag maluluyon nga Dios, buot mo nga ang itanan nga mga tinuga magtingob sa idalom sang pagpangulo ni Kristo hari sang bugos nga kalibutan. Luwas sa ang tanan nga mga pungsod sa pagkaulipon sang sala. Ago nalagaro nila ang imo pagkahalang don, kag maghimaya sila sa imo sing walay katapusan. Ginapangayo namon sa imo paagi kay Kristo imo anak kag amon Ginoo. Nga nagakabuhi ka nagahari upod sa imo sa kaisahan sa Espiritu Santo, Diyos sa tanan niya tuig sang mga katuigan. Ang pagbasa gikan sa libro ni Ezekiel nga propeta. Amo ini ang siling sang Ginoo nga aton Dios. Ako ang Ginoo nga gamhanan, nagasiling sa inyo nga ako gid ang nagmagausisa kag magatatap sang akon mga karnero, subong sa pagtatap sang manugbantay sang iya karnero nga nag-alaplaag kagintipon liwat. Pabalikon ko sila halin sa tanan nga mga duog, sa diin nag-alaplaag sa sadtong madulom, kag makatalagam nga adlaw. Ako gid ang magabantay sang akon karnero, kag pangitaan ko sila sing duog nga palahuwayan. Ako ang Ginoo, amo ang naghambal sini. Pangitaon ko ang mga nagkaladula, pabalikon ko ang mga nagtalang, bugkusan ko ang mga may bali. Ayuhon ko ang mga nagmasakit, kag pamatyon ko ang mga matambok, kag mga mabakod. Kaya ko amo ang manugbantay nga naghimo sing mataro. Gani karon, akon panong, ako ang Ginoo nga gamhanan, nagasiling sa inyo, nga hukman ko ang tagsa-tagsa sa inyo, kag painon ko ang maayo sa malain, ang mga karnero sa mga kanding. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Ang Ginoo among akon manugbantay, yara ang tanan nga ginakinahanglan ko. Ang Ginoo among akon managbantay, yara ang tanan nga ginakinahanglan ko. Ang Ginoo among akon manugbantay, yara ang tanan nga ginakinahanglan ko. Iya ako ginapapahuway sa mga latagon nga may malagtom nga hilamon. Ang Ginoo among akon managbantay, ara ang tanan nga ginakinahanglan ko. Kag iya ako ginatuytuyan sa mga linaw sa matinaw nga tubig. Ginahatagan niya ako sing bag-o nga kusog. Ginatuytuyan niya ako sa husto nga dalan, suno sa iya ginsaad. Ang Ginoo among akon managbantay, yara ang tanan nga ginakinahanglan ko. Ginabutangan mo ako sa lamesa sing madamo nga pagkaon, sa diin makitaan ako sang tanan ko nga mga kaaway. Ginisuan mo sing lana nga akon ulo sa pag-abi-abi sa akon, kaging paawas mo ang akon kupa. Sa pagkamatuod ang imo kaayo, kagugma mangin akon, samtang nga nagakabuhi pa ako, kagang imo balay mangin akon puloy-an sa walay katubtuban. Ang Ginoo among akon managbantay, yara ang tanan nga ginakinahanglan ko. Ang pagbasa gikan sa nauna nga sulat ni San Pablo nga apostol sa mga taga-Korinto. Mga utod, matuod nga si Kristo ginbanhaw gikan sa mga minatay, kag siya amo ang garantiya nga ang mga maminatay pagabanhon. Kay subong ang kamatayon nag-abot paagi sa isa ka tawo. Sa amo man nga bagay, ang paggabanhaw gikan sa kamatayon mag-abot paagi sa isa ka tawo. Kay subong nga tanan nga mga tawo nagkalamatay tungod sang ila kaangtanan kay Adan. Sa amo man nga bagay, ang tanan pagabanhawon tungod sang ila kaangtanan kay Kristo. Pero ini pasunod. Nauna si Kristo, kagang madason, amo sila nga iya ni Kristo, sa tion sang iya pagkari. Dayon ang katapusan mag-aabot. Si Kristo magadaog sang tanan nga espirituhanon, nga mga gahom, mga otoridad, kag mga gamhanan,
kagitugyan niya ang ginharian sa Dios nga Amay. Kay kinahanglan nga si Kristo maghari, tubtob malutos ang Dios ang tanan nga mga kaaway, kag mabutang niya sila sa idalom sang iya mga tiil. Ang katapusan nga kaaway nga pagadagon amo ang kamatayon. Pero kung mabutang na ang tanan sa idalom sang pagahom ni Kristo, ang anak mismo magapasakop sang iya kaugalingon sa Dios nga nagbutang sa tanan sa idalom niya. Dayon ang Dios magagahom sing bugos sa tanan. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Palihog magtindog ang tanan. Dayawon ang nagakari sa ngalan sang Ginoo. Dayawon ang palabuton nga ginharian sang aton amay nga si David. Ang Ginoo yara sa inyo. Balasahon gikan sa santos nga ebanghelyo suno kay San Mateo. Si Jesus nagsiling sa iyamagin tutunaan kung ang anak sang tao magkari subong hari nga ginaupdan sang tanan niya nga mga anghel. Magalingkod siya sa iya harianon nga trono. Nang tanan niya mga tao sa kalibutan magatipon sa iya atubang. Dayon painon niya sila sa duha ka grupo subong sa mga karnero ang ginapain sa kanding. Ipahamtang niya ang karnero sa iya tuo tagang mga kanding sa iya wala. Dayon ang hari magasiling sa mga tao sa iya tuo, kari kamo sa akon, yin pakamaayo sang amay. Panublian ninyong ginharian nga ginaaman sa inyo halin pa sa pagtugas ang kalibutan. Kay gingutom ako, kag ginpakaon ninyo ako, ginuhaw ako, kag ginpainom ninyo ako. Dumuluong ako, kag ginpadayon ninyo ako sa inyo puluyan. Hubo ako, kag ginpabayuan ninyo ako. Nagamasakit, kag ginatipan ninyo ako. Nabilanggo, kag ginduaw ninyo ako. Ang mga matarong magasabat sa iya, san o bala Ginoo nakita namon nga nagutom o kag ginpakaon ka namon? O kung nauhaw, kag ginpainom ka namon? Sano ka bala namon makita nga dumuluong kag ginpadayon ka sa amon balay? O kung hubo kag ginpabayaan ka namon? Sano ka bala namon nakita nga nagamasakit o kung nabilanggo kag ginduaw ka namon? Ang hari nga magasabat, nagasili ako sa inyo, kung inyo ini nahimo sa isa sa sining akon kubos ka mautod, kinahimo ninyo ini sa akon. Dayon magasiling siya sa mga tao sa iya wala, palayo kamo sa akon, tanan nga ginpakamalaot sang Dios. Didto kamo sa kalayo nga wala sing katapusan, nga ginaman sang yawa sa iya mga anghel. Kay gingutom ako, kag wala ninyo ako pagpakana. Ginuhaw ako, kag wala ninyo ako pagpaimna. Dumuluong ako, kag wala ninyo ako pagpadayuna sa inyo balay. Hubo ako, kag wala ninyo ako pagpabayui. Nagmasakit, tagin bilanggo, pero wala ninyo ako pagduawa. Dayon magasabat sila sa iya Ginoo, san o bala namo nakita ang ginagutom, minauhaw, o kung dumuluong, o kung hubo, o kung nagamasakit, o kung nabilanggo, nag wala kami magbulig sa imo. Ang hari magasabat sa ila, matuod gid, nagasiling ako sa inyo, kung wala ninyo ini paghimua sa sining labing kubos, wala ninyo ina mahimo sa akon. Ini sila pagasilutan sa wala sing katapusan, ka mga matarong mga angkon sang kabuhi nga wala sing katapusan.
Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Pagdayaw sa imo, O Ginoong Jesucristo. Mayong gabi sa inyo tanan. So katapusan na ini nga Domingo, antes kita magsulod sa panahon sang Adviento. Ang katapusan ng Domingo sa ordinaryo nga panahon, suno sa introduksyon kay ina, nga ginbasa, amo ang pagsaulog sang fiesta ni Kristo nga hari sang bug-os nga kalibutan. So, maaton pamalandungan, amo ang pagkahari ni Kristo. Una, ano bala ang aton pananaw sang hari? Bataan, kung magsiling ka hari, ano gani? Una gid nga manumduman mo kung may hari, masiling hari, ano dayon? May? Ano? Uy! Tulog ka mo. Ano kung siron kung may hari, magsiling ka, hari, ano dayon? Ha? Ano? Doon man nag-apa ng kabataan yung sa San Rafaelaw? May? May ano? May ano? Powerful. Very good. Hari, powerful. Ano pa gid? Ito sa likod, may ginamong. Ano? Corona. Ano pa gid? Katanaw ka mo sa pag corona kay Haring sa England? Ulihin lang bala? Prince, ano ganita? King, ano ganit? Charles. Okay. Ano pa gid? Nung kita nyo? May corona, powerful, ano pa gid? Ha? May kapa. Oh. Ano pa gid? Kapungko sa trono. Kung kapungko ka sa trono, sa banyo mo, hari ka man, no? Trono man natawag mo, no? Ano pa gid? May otoridad. Dumduman nyo? Di ba may hulubaton, mga tigulang? Ang mando sang hari, hindi mabali. Hindi ka magpati sa una sa hari, pugutan ka ulo. Kung sa ron, grabe ang otoridad, no? Siguro na mo ining pananaw nato sang hari, nag-iangot nato ini sa aton Ginoong Jesucristo, makita nato ini hindi. Makita nato sa aton Ginoo hindi. Ang ginapanghambal nyo, makita hindi. Ha? Makita. Di ba? Para. Galing, lain. Ang iya corona, ano iya corona? Anong corona? Hara mo kitaon? Tunok. Yung iba niyang hari, yung kalibutan niyang corona, yung ulawan, di ba? Malmahal pa na. Ano pa gid? Ang balto kayo na, powerful. Powerful sa hindi. Almighty. Tama gid niya kagamhanan. Galing, ang iya pagka-powerful, why niya ginagamit sa abusar. Aton sa kalibutan niya, kung hari kita, abusaran. No? Tamaan ka, grabe ang puder. Grabe man kung kisa abusar. No? Ano pa gid? May? Kaya na to may kapa? May kapa gid man? Ha? May ara eh. Itong kapa ya blas ang pagtapusan niya pa ni hapon. Daw to aliyaya to, ginuuban tayo to, himo ya trapo sang kwan? Tiil sang mga apostoles. Bla? Ano pa gid? May trono siya, ay? Ano trono niya? Anong trono niya? Tataan, altar nights? Anong trono ni Jesus? Anong trono ni Jesus? Krus. Amo na iya trono. Amo na iya throne. Kag dira siya nagwali
sang iya pagpatawad. Last words ni Jesus, ano gani? Ginoo amay, patawara sila, kay wala sila kahibalo sang ila ginahimo. Dira nagapakita sa aton nga si Jesus nga hari, isa ka mapinatawaron, maluluyon nga hari. First reading kay na nabatian naton, no? Ang ginbasa, ang ginahambal diri, ako ang Ginoo nga gamhanan. Tug siya gambal. Nagasili ako sa inyo na ako gid ang usisa kang magatatap sang akon mga karnero. Kay ako ang ang manugbantay sang karnero. Pabalikon ko sila halin sa tanan nga duog sa diin sila nag-alaplaag kag hilwayon sa makatalagam nga sitwasyon. So una gid, our king is a shepherd, manugbantay. Hindi lang siya gamanan, nga nagamando lang, siya gid ang manugtatap naton. So ginapanggid niya nga kaugalingon sa manugbantay sang karnero. Ikaduha, si Jesus hari nga hindi luyag mangin labaw sa tanan, kundi hari nga luyag mangin kaupod naton, kag mangin kasubong naton. Gani, natao siya, dali na lang Christmas, no? Bisan Diyos siya, natao, naging kasubong naton, natao sa mahal nga Birhen Maria, nagantos, napatay, nabanhaw, kay nagbalik sa iya trono sa ginharian sang Amay. So, hindi lang nga hari siya nga nagapungko sa trono, kundi nagpanaog siya, kay nagdala sa aton sing kaluwasan. Ikatatlo gali, si Kristo hari nga paambit sang iya kaugalingon sa mga imol. Mga imol. He identifies himself with the poor. Gani sa Ebanghelyo, hinahambal niya ini, kung wala ninyo ini ginahimo sa isa sining kubos ko nga mga utod, wala ninyo ina ginahimo sa akon. So ano gali ang ginapaabot sang Ginoo sa aton? Anong ginapaabot sang aton hari sa aton? Una, ang pagtatap sang aton kabuhi nga mangin maayo. Magkabalaka sa mga nagakinahanglan. Ang Ebanghelyo, ang hari nagpungko siya trono. Sila niya kasubong sang isa ka manugbantay nga nagapain sang karnero sa kanding. Ang karnero sa iya tuo, ang makanding sa iya wala. So ang mga karnero nagarepresent sang mga maayo. Ang mga kanding nagarepresent sang mga hindi maayo. So siling niya sa mga maayo, kari kamo sa akon, magambit sang akon himaya. Kay nagkagingutom ako, ginpakaon ninyo ako. Dumuluong ako, ginbato ninyo ako. Ginuhaw ako, ginpainom ninyo ako. Wala ko bayo, ginpabayuan ninyo ako. Tiyang mga karnero na mangkot, tisan o Ginoo na himo namo na. Siling sa Ginoo, kung ginhimo ninyo ini sa isa sa inyo mga utod nga kubos, ginahimo ninyo ina sa akon. Kaya sa mga wala niya, mga karnero, to nang bala niya, mga tao nga ginpanggid sa karnero. Nya, dito kamo sa kalayo, naging tigana sa mga yawa. Kay nag-antos ako, gutom, ginuuhaw, nawala bayo,
wala ninyo ako ginbuligi. Di namangkot man sila, san o Ginoo, di ka namo nakita nga waay, mabuligan. Siling niya, kung wala ninyo ginhimo ini sa kubos, siling akon mga utod, wala ninyo mahimo sa akon. Hinigog mga mautod, when judgment day comes, we will face our King. Kaghukman kita, santo sa aton hinimuan diri sa duta. Kung nagapamigos kita diri sa duta, silutan kita sa Diyos sa ulihi. Matuod, maluluyon ang aton Diyos, pero ang Diyos nagatanaw man ng hustisya kinapatigayon, dagining hustisya magabulig sa kaibisan sino nga nagahimo sing maayo kag magasilot sa mga nagahimo sing malaot. So mo ini aton pagtapos sa aton nga ordinaryo nga panahon. Pagpanumdum sa aton sang aton eschatology. Uko nang pala kadtuan naton ang pag-atubang naton sa aton gamhanan kag maluluyon nga hari nga mo si Kristo, hari sa bugos kalibutan. So si sao naton aton kaugalingon, no? Subong pa lang nga daan, subong pa lang si sao naton at kaugalingon. Ano ang akon ipresentar sa Ginoo kung kami mag-atubangay sa katapusan sang panahon. Magtindog, nagatuo ako sa Dios, amay makagagahom sang tanan. Magbubuhat sang langit kay sang duta. Nagatuo ko kay sa Kristo bugtong nga aton Ginoo. Kagin panamton sa Espiritu Santo. Gimbunag ni Santa Maria Virgen. Insakit sa ni Poncio Pilato. Kinasa sa krus na patay kag inlubong. Nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo kadlaw na banaw siya nagalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit kag lingkod sa tuo sang Dios nga Amay, makagagahom sang tanan. Gikan didto magripa siya liwat sa paghukom sa mga buhi kay sa mga minatay. Nagatuo ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkaupdan sa mga santos, sa patawaran sa mga sala, sa pagabanhaw sa mga lawas, nga sa pagabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Labing inigug mga mautod, mga muyo kita kay Kristo Jesus, nga aton hari, kag manugdumala sang tanan nga mga butang, nga iabugayan, sing pagidait kag katarungan ng tanan nga mga katauhan, sa nagkalain-lain nga rasa kag pungsod. Ang aton sabat, dungga amon pangamuyo Ginoo. Dunggang amon pangamuyo Ginoo. Para sa Santo Papa nga si Francis, mga obispo, mga kaparian, mga diakono, kag sa tanan nga nagaalagad sa simbahan. Ginoo, himua sila nga matutom nga may manugwali sang ebanghelyo bisan pa sa tion nga diutay na lang nagapamati. Mga muyo kita. Dunggang amon pangamuyo Ginoo. Para sa mga opisyales sang gobyerno, Ginoo, ipaiway sila sa pagsulay sang manggad, poder, impluensya, kagdutan-on nga kalipay. Agod hilway sila nga mag-alagad sa imo kag sa imo banwa. Nagapangalaba kami. Dunggang amon pangamuyo Ginoo. Para sa tanan nga mga pungsod kag rasa. Agod nga maagom nila ang matuod-tuod nga paghidait, kahilwayan kag kauswagan nga nagagikan lamang kay Kristo nga hari. Nagapangalaba kami. Dunggang amon pangamuyo Ginoo. Para sa amon mga kauturan sa nagakalain-lain nga kahimtangan, ilabi na gid sa mga yadtong ginahingabot kag ginapigos, agod nga paagi sa ila katutom kag pagtuo, ang gugma kag katarungan nga nagagikan kay Kristo, ang hari sang tanan nga mga tinuga, manginhayag sa tagsa-tagsa. Nagapangalaba kami. Dunggang amon pangamuyo Ginoo. Para sa amon tanan nga nagatililipon diri, kabay nga si Kristo ang maghari sa amon mga tagipusoon kag panimalay, agod mapahamtang namon sing malipayon
ang amon kaugalingon sa idalom sa iya pagdumala. Nagapangalaba kami. Dunggang amon pangamuyo Ginoo. Kag sa hipos, aton maniyo pod ang aton personal nga kag sa hipos, ipangamuyo man nato ng aton personal nga intensyon. Nagapangalaba kami. Dunggang amon pangamuyo Ginoo. O makagagahom nga amay, paagi sa imo matutom nga pagdumala sa tanan mo nga mga tinuga, pamati ang pangamuyo. Atagi kami si pagidait, agon magkabuhi kami bilang imo, mga matuod nga anak. Kinapangayo sa imo paagi kay Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa Diyos na nagtugaw, nag-aaron na hari, kay siyang makatawang kabunong sa gugma, ang dulot niya sa banwa. Kay siyang makatawang kabunong sa gugma, ang dulot niya sa banwa. Ihalan namon, ining tinapay kabino, na maging lawas, pagtubos ang Ginoo. Kay siyang makatawang kabunong sa gugma, ang dulot niya sa banwa. Papangamuyo ka mga kauturan ako ng akon, kaginyaman nga sakripisyo, mamutan sang Diyos, amay makagagahom sang tanan. Batununta sa ginong sakripisyo sa imo mga kamot, sa kadayawan kami sa iyang ngalan, sa tunman kapuslanan kisa bugos niya nga simbahan. O ginawa mong inahalad sa imo, ing imo mismo anak bilang biktima sang pagpahauli sa mga tao, itugot na mabugayan, niyang tanan nga mapungsod sang paghiusa kag sang paghidai,